Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, alauna 50. This time check is brought to you. Sarap. Ngayong hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamati, yes, kamusta sa inyo tanan? Ari naman ang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Upod ninyo sa biyernes na edisyon sa This Is My Life. Oktobre 8 to 2021. Ang aton man pagpulo pa nga musta sa inyo. Sa magaluumon naton nga kahaponanon, hibaluon naton karon ang update from pag-asa, no? Kung ano ang dalagan sang aton panahon, update nila alas 11 kaina, kung diina, kung ano na si Bagyo Maring, di ba? Ara na si Maring na. Kaya sila man ka-update sang aton idulong sa inyo, sa bahin naman sa Masako, subong adlaw, kay subong adlaw, Tita Wilma, last day mo, no? Sa bahin sang political, last day sang filing sang mga certificate of candidacy sa mga aspiring candidates na para sa 2000 or national elections 2022 nan. Si baluon tamang na igamay na nga pasiplar sa sina nga bahin kitiko kita focus man kita sa nagkalain-lain nga nagakatabo sa aton palibot, magluwas man sa pandemic na aton ginapangatubang sa karon, despite sa nga pandemic sining COVID-19, ara basta akong aton mga kauturan ang pahinumdum sa gihapon ni Tita Wilma, maghalong kita ba? Maghalong tungod nga ang COVID yara lang di ta makita mo ato niya parik-parik okay lang na kinailang hinay-hinay man kita ang paghatag protection sa aton matag sa kakaugalingon, and then pasiplatan taman ang showbiz industry. Si Ate Vivi, ang star for all season, kung ano siya, kay kagapon na sala dito ang nakakawas sa mga bibig ni Tito yung mapamo ka na bala, na nga mapapili siya, pero may ara, hindi amo na. Hibaluon ka na karon. Balapadayon siya sa padagsang politika or hindi na. O, hibaluon ka na karon. Kag siyempre, ang ito man pagbasa sa isa kasulat sa karon nga hapon, kada magluwas man sina Tita Wilma ang atin man pagbasa sang tag sa zodiac sign para man sa atin tag sa horoscope. So relax lang kamo dira, updi lang ninyong inyo kubos na alagad. Makayuhong lang kita. Updanay kita tugtugtak na alas 3 sa inyo mga radyo. Samtang kamo dira nagahilay-hilay, nagasulus-sandig, nagapiyong-piyong inyo mga mata, pero ang inyo palamatin ay nagaupod kay Tita Wilma iagaron nga hapon. Relax, samtang nagapanumdum kamo da kuno inyo pala mahawong naman karon saluhan nyo dira, updan nyo lang si Tita We. Ano nyo lang, imagine nyo lang dira. Anyway, sa mga masako-sako dira, sa pagpulong paghimos, sa ilaman palibot, kay nagagalom naman, kung magulan ulan, kinahanglan, halong-halong. Kag kung ano man ang mga precautionary measures na mahimo natin sa aton palibot, kung magtupa na naman ang ulan. Oo, mga anak, paamo ka na bala. Sige, sa atong sini weather bulletin, sa atong sini weather bulletin from Pag-asa, si Bagyo Maring sa siningationg sunod sa Pag-asa, mas pagid siya, nagatipon sa niya sinipuwersa, samtang nagabag-o-bagong iya sinihulag sa ibabaw na bahin sang Philippine Sea. Amo ina iyang pagtanaw kag pagbulubanta sang atong sini State Weather Bureau sa karon nga adlaw. Sinasiplatan ang sentro sang Tropical Depression Maring kaina alas 10 na si Biyernes subong, ara siya sa 400 kilometro sidlangan sang Burungan City sa Eastern Samar. Amo na ang pinaka-latest data sang Pag-asa. Si Bagyo Maring posible nga ialaslasan
ang Babuyan Islands sa maabot nga Lunes. Ang puwersa ni Maring 55 km por hora malapit sa sentro. Pagbadlos naman sa iya ginaangkon nga hangin sang tubtub 70 km por hora ang iya direksyon. Nabagat man nakasundan ang kada sigon 15 km por hora. Ti suno man sa aton Weather Bureau sa karon nga adlaw. Di bala? Sa karon nga adlaw, maghanay tugtog kasarangan man nga may ara iya tion nga nagabubo ang mabaskong nga ulan kag ina posible gihapon sa bahin sang Bicol region, sa Eastern Visayas, sa Caraga, sa Cebu kag Bohol. Ina tungod man sang tropical depression nga sinaring. Amo gini itawe, di ba? Kag sa bahin naman sang Occidental Mindoro kag Palawan, kag ibang nga bahin sang Visayas para buwas nga adlaw, magkanay tugtog kasarangan man nga may ara man tion sang pagbubo sa mabaskog nga ulan sa Occidental Mindoro as mentioned ni Tita kag Palawan kag ibang nga bahin sang Visayas, sa diin ina tungod man sang southwesterlies. Ginapabaskog niya ang bagyo nga sinaring. Kag ina nagaamat-amat naman apekto sa central nga bahin sang atong sinipungsod Pilipinas. Isa karon may ara kasarangan, tubtob mataas mga posibilidad nga ginatanaw na sa pag-asa na ang tsansa bala nga makabatak sila sa tropical cyclone wind signals or TCWS sa pila ka mga probinsya sa bahin sa Northern Luzon, buwas nga adlaw. Kaya hambal man sa pag-asa mo, yung pinakamataas na signal ang mahatag nila, guro man lang is signal number 2. Pero hindi malayo nga ipahamtang sa mas mataas na signal warning ang mga lugar sa bahin sa Northern Luzon. Sumantayan man ina naton ang mga updates, ang weather forecast sa pag-asa. Siling pa nila erratic. One would say erratic ang iyabla pagbag-ubag nga paghulag, no? Pabag-ubag nga paghulag sa tropical depression. Amo na siyang erratic. Samtang nagapabaskog siya, nagapabaskog yung iya puwersa sa masunod nga 12 tubtob 24 oras. Karon ano tawe, ang iya sining pagbaskog nagalabot sa siniya nga tiuna. Nagabaskog siya sang tubtob 95 kilometro por hora. Amo na siya ang hambal sang atong sinipag-asa. Dili man sa atong sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga isla sang Negros, medyo mabulubugnaw ang aton iya nga temperatura sa karon, Tita Wilma, di ba? Kag mahambal na ito niya si Haring Adlaw kay nagbutlak alas 5:37 kag magatunod naman karon alas 5:35, di ba? Yes, Tita kag sa siningation mabulubugnaw kay mahandong ang kalibutan. So ang temperatura naton is 29 degrees Celsius diri sa Dakbanwas ng Bacolod. Sa bugos naman nga probinsya, mga idlagan sa mga 30 degrees centigrade. Okay, ina ang aton mahitagman nga weather update iya sa siningation. Kag magluwas pagit sina Tita ara ho, dugang naton nga update sa bahin sang political filing of certificate of candidacy kay subong deadline subong hibaluon sa nakang sa mga last minute bala mga last hour sang COMELEC kung may magadagsa pa whatever. So diri sa aton sa probinsya may ginahulat pa man kita si governor na ang iba nag-file naman. Kaya naman sa mga pumabantay lang sa kung sino, kung sino maluyagan naton by heart. Kung sino aton butunghon. Sa national pila na ang naisip ni Tita dala nga nakafile sang ilagid a certificate of candidacy. Yan. Si Manny Pacquiao, kung kulang dumdumon nyo lang to kung sala monohon nyo kung mapamok na bala. Si Senator Manny Pacquiao, si Senator Ping Lacson, si Bongbong Marcos, di ba tayo? Yes, si Bongbong Marcos. Kag
si Vice President Leni Robredo, di ba? Sige na, si Presidente Rodrigo Duterte, nakamuno to sa kay pati sa iya anak na si Sara. Ang mga balantayan sana, no? Okay lang na iya, Tita Wilma. But anyway, kahapon siya official na ginman niya nga nag-submit niya COC para sa 2022 presidential elections, no? Si Vice President Leni Robredo. Si Tita, tato iya nga bayo. Tapos may pink siyang ribbon sa iya dughan. Kag upod man niya. Din to sa tawin nag-submit niya COC. Dito sa Sofitel Harbor Garden Tent. Kay dito may dito nagplaster man ang Comelec. Upod niyang iya duha ka mga dalaga nga mga anak. Si Tricia kag si Aika. Upod man ang iya sini abogado nga si Attorney Romulo Macalintal. So magapapili si Robredo bilang independent candidate imbis iya nga sa idalom sa Liberal Party, na antes man ang iya pagsumiter sa COC, ginhambal man ni Vice President Leni yang iya pagpadalagan sa dito to siya nagpahayag, no, sa gwa mismo sa iya sinitalatapan sa atubang sang iya mga supporters. Siling niya, mabato ako, mabato kita. So siling niya, naka-decide siya kay nga bugos ang iya balatsagon. Bil na, yes, so. Kung sino ang buto kay Leni, okay man na. Sino man yung running mate din ni Vice President Leni, tawe? Yes, so. O sa Senator Kiko Pangilinan, ang banaber ni Shawi, na ni Magister Sharon Cuneta. But anyway, katuwag, tang ginapang itubang kasubong naman nga pandemic and COVID-19. Natungod sa mga COVID vaccine. Kay kainasang aga. Kainasang aga, kay Biyernes, subong diba? Nakabanton ang atong sinipong sa Pilipinas sa masobra 2.1 o kung 2.1 milyones ka mga doses ng Moderna nga COVID vaccine. Kag masobra sa 660 mil ka mga doses naman ng AstraZeneca COVID-19 vaccine. Kainalas no 35 na ining mga bago nga supplies ng vaccine nag-abot iya sa iya Terminal 1 sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 via flight C1701. Masiling ng iba nan ara-ara hindi bala madula, masiling man sila ang mga Pinoy ka mga pilian, very selective, hindi ka niya madula iya kay nga ang kahadlok bala kagabala sa balatsagon, no mga anak. Ilan na iyang mga opinion respetuhon tamay. Ang total nga 1,384,280 Moderna doses ang makadto sa gobyerno nasyonal. Samtang ay 747,860 ka mga doses naman makadto sa mga private sector. Ina ang ginpabutyag sang National Task Force Against COVID-19. Kaya ang ano naman yung tawi ang AstraZeneca, ang AstraZeneca nga 661,100 magakadto ina sa private sector. So, ina man ang pagkakatuan sa bago nag-abot nga nag-abot nga mga stocks sang COVID-19 vaccine Moderna kag AstraZeneca ay nag-abot kay ina sang aga diri sa Pungsod, Pilipinas. So, diri sa atong sa Digmanuwa sa Bacolod kag sa nagrosok sa wait and see kita kung pila ang makalabot diri sa aton. Ari naman Tita Wilma ho. Sa aton mga informasyon ni para sa aton nga mga nagapang-grocery, nagapamakal sa merkado, nagapanindahan, kadto sa supermarket, sa wet market, kadto sa mga karne. Natungod ini sa manok. Ang mga imported chicken bala na kay sino sa balita nga ito nakuha, delikado para sa aton ng mga konsumidor. Kung ining mga imported na mga manok sa merkado, hindi ma-stored sa husto iya nga temperature. Hindi sila bala mabutang sa husto nga temperatura. Ang hambal sini ni Dr. Noel Lumbo, nga mong head sang Institute of Animal Science sa UP Los Baños, nga isa sa pinakadako nga problema sa mga imported nga manok nga ginabaligya sa merkado, abi ninyo, ang hindi husto nga storage. Sinyati nagakadula bala ang katinlo sang karne sang manok na
neat cleanliness and sanitation sa mga manok. Kung ini sila ang hindi maplastan, mabutang sa usto nga temperature, ining ila sinikarni. Sa kinahanglan, sa sunod, pagigili sa iya, na posible amo na halinan sa mga masakit para sa mga consumers, ining hindi husto nga storage ng manok ko kinahanglan, kabaluman ka muna, kung magbakal ka mo, kung ano ba lang dapat, kung hindi dapat natong baklon na karne sa manok. Kapag kita nyo, malabisa na yung tsura lang. Kawi, kadota sa showbiz. Sa showbiz, damo man ang nakibot niya. Nasa nanging desisyon ni Deputy Speaker Wilma Santos kahapon sang udto na kasi niya hindi na siya magpadalagan o hindi na siya magpapili sa bisan ano nga posisyon sa 2022 national elections. Siling niya, sorry, gusto ano niya nga magpahuway matapos ang 23 years niya nga pagserbisyo sa pungsod. Kaya subong inhambal niya, siling niya, ang iya himuon balikan anay niya ang iya third priority. Mahimo siya liwat pelikula. So mabalik sa showbiz, so hulato na to. Pero habang niya at sige, siling niya, ang konsensya niya, araman niya gihapon. Sa mga biluman niyan, sorry, nagkatulang tutunan ko, dali lang. Siling niya, ang akong heart, araman gihapon sa mga biluman niya. Niya pila katuig na ina nga, pulos lang daw siya, promise sa ila nga mahimo siya pelikula. Niya time na naman, niya, hindi man siya madula, niya padayon man siya, niya, I will continue to be there in spirit, araman ko gihapon. Padayon ang pagserbisyo ko sa pungsod. Siling niya, mahimo man gihapon niya, ang iya ginahimo para sa pumuluyo, bisan hindi na siya elected official. Kanya kung anong naumpisahan ko sa akong lugar sa Batangas, magapadayon ina. Ilabi na gid nga updanay sila sa iya sang iyabana nga si Ralph Recto sa trabaho. Amo na kambal ni Ate V ang smart pa all season ang wala nagatahaw nakatakong ginhangkon man niya. Okay, tawe inaman na nga tom sa niya mga updates ginadulong sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa sininga hapon ang mga produkto anay sang Dr. Alfred.
kay madamiyaw anay si Tita Wilma dira sa iton mga palangga iya nga ara sa online, no, sa mga nagupod sa iton online. Thank you, and good afternoon, gid. Gaupod sa iton online, si Ma'am Elizabeth Malaki Kamala. Ma'am, good afternoon, gid sa imo. Salamat, kid. Kag, Inday Chin, also, Sir Tita We, love you. Wow, so touched, gid, Inday Chin. Thank you, kid. Thanks, kid's heart. Okay? Yes, magpakabuot, kamanda, kag maghalong paamo ka na. Wala, dali lang, gid pala. Kinahanglan. Kag Sir Meleli Oligo, ara na ang MM's Bunny Cafe, di ba? Celebrating sang ano gani, sir? Naga-celebrate kid sang 4th anniversary. Okay. Kag magluwas man sina, magabot sa eton from Macabebe. Si Antonio Peronio, sa Pampangasiho, Malumina, yes, mayong hapon man, dali lang gigkisay luhon pa kamo di sa piya kay hindi ko kamo makita. Dali lang gid. Anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Action Radio Bacolod. Ara sila, Aha. Kag, yes, gid, Tita Wilma, ara na, dali lang gid. Basta gani, magalang ka pagkabuot, malanada sila mo. Hands up, thumbs up lang thumbs up lang si Ma'am Thelma Inquico. Virgil Pinda, salamat, Gidivert. So, ara na nasa sandalom. Annalyn Abante, Bilanggoy. Abanto Bilanggoy, thumbs up. Ma'am, good afternoon, thank you, kid. Halinon ko dito sa babaw, Sir Melila. Nakadlawan mo ko, sir. Kaya apat mata ko, hindi ko kita. Good afternoon. Ma'am Wilma, please greet Teresita Separ on her birthday today. Ma'am Teresita Separ, happy birthday to you from Ma'am Elizabeth Malaki Gamala. Thanks a lot. Stay safe always. God bless as all, and more power to ARB. Ma'am, salamat paamo ka na bala. Inday Chin also, sir, wow, thanks for so many hearts. I love you, good. Okay, good afternoon, Tita. Monitor lang ko sa Malingin. Mary Jane Dingkong. Monitor lang ko sa mali. Mary Jane Dingkong from Maria Teresa Hofelinia. Thank you, kid. Ma'am Nelda Siguan se miss you. Salamat, kid. Paamo ka na. Live monitor watching, yes, sa MM's Bunny Cafe. Yes, good afternoon watching. Tita Wilma monitor sa Handumanan, Rufino Era Gabino. Mayong hapon lang dire sa mga taga-Handumanan. Happy 4th year anniversary, sir. Sir Meleli. Rufino Action Rad. Wilma monitor lang sa Handumanan. Inday na self-ball. Budlay kun buron imo mata. Pamo ka na. Inday Blaza, good afternoon, Tita Wilma. Tamiyaw, please, Vanessa Starmay, Chinky de Legdon, Noel Amor, and Alex Montesa. Yes, sir, Meleli, thank you, kid. Okay, thumbs up. Inday Ana Sinoro, thank you, good afternoon. Okay, Kingsley Montreal, mayong hapon. Shout out lang kay Mayor Maymay. Kag Vice Mayor Bordig Nicor. Yes, kay Mayor Maymay Nicor dira sa Mayla Castillana. Mayor, good afternoon. Siyempre, sa imo man banad. Kay Vice Mayor, yes, Vice Mayor Bordig, thank you, good sir, good afternoon. Kingsley, thank you. Mayong hapon, Action Tita Wilma, yes. Novem, Juanites Maghari. Good noon, Tita Wilma. Monitor lang ko dito sa may barangay Villamonte. Mayong hapon, Tita Ari lang ko di gyapon. Ga-monitor sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Yes, thank you so much, Antonio Beronio. Kabatchmate ko na sa Sang High School. Thank you so much. Thanks for the heart, Homalumina. Kagawad sa Mambulak Silay. Kay Timay, kag kay
Munet Lubaton, mayong hapon. Upod man si Gina Clavicelias gapamate gitawe. Thanks gid sir ha. Okay, sa mga taga Silay dira salamat gid, especially dira sa may Silay City Health Office. Doc Chilugo, good afternoon Tita Wilma, kagwit ko lang ang akon OIC Lieutenant Leilani Laguting, kaya BCPO, yes, BCPO HRDD na sa Subong. Oo. Hi madam, hi ma'am. Siguro Subong, hindi na ka ma-imagine. Ako makita mo po. But anyway, those were the days na nakaupdanay kami ni sa Amon, isa ka event sa Action Radio. Dira sa RMG sa Victorias, no? Mama Laguting, di ba? Yes. Virtual Pinda. Good Action Tita, we present naman kami sa Silen Homes. Okay, ara si Ma'am Thelma Iguico, ara man si Lydia Bibing kag Rosita Villaruel sa may Purok Baho. Sakto na. Stay healthy always, Tito We, ha? And God bless you and your family. Sa inyo man tanan-tanan, ma'am. Yes, Julie Militado Patrimonio. Hello, Tito We. Damo na gid aspiring president. Damo pilian, malingin ulo mo. Okay, enough lang, anay. Balikan ko lang karon San Martin Aliling, ha? Okay, balikan ko lang karon iban pa ninyo nga mga greetings.
Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang atong semi-letter sender karon nga hapon nagapatawag ini siya kay Clarice. Asawa. Asawa si Clarice. O, siyempre, may bana. Basta asawa, di ba may bana siya, no? Kaya ang sulat ni Clarice, ari diri sa aton messenger, nagasiling, Dear Tita Wilma, una sa tanan, pasugtiman ko nga i-greet ko ikaw sang good day. Tanan man nga mga listeners, kag viewers sa radio, kag sa Facebook Live. Kita, tawga ako kay Clarice. 32 years old ako, kag may bana. Bisan, sigado kami. Huwaran Lydia, huwaran ako kag anas sa akon bana, pasulod sa 13 years na namon nga pag-uptanay. Amo man ina ang akon bana sa akon anas man siya tita. Si Jessie. Pero wala gid malikawan nga nag-abot ang masakit na pagtilaw sa among kabuhi. Nadulaan sang trabaho ang akon bana, tungod isa siya sa gin kakas, tungod naputo ang ila ginaobrahan tungod sa pandemic last year. Mas nga naglala ang among sitwasyon sang nagmasakit ang amon 5-year-old na bata na babae. Meningitis, Tita Wilma. Wala gid kami kwarta. Nakalabot ini nga sitwasyon namon sa boyfriend ko sang una nga may kaya-kaya, kay duwa ka kaya mo, kaya-kaya, kag may maayo nga trabaho. Abi mo taging daan niya ko 50,000 pesos kabaylo sang akong kaugalingon. Hambal niya bisan ka isa lang. Nagsulod dayon sa penser ko. Sang una, sang wala pa kami nagakatabo na init sa amon. Gani, nagpasugot ako sa isa kabaylo sang dako nga kwarta para sa akong bata. Di tayo maging dala ko sa doktor ang bata ko. Kag isa kabet, ginatake siya sang iya masakit. Kag nagturong gid ang iya mata. Ginhigagaw namon dala sa ospital. Ara pa ang kwarta, pero wala gid sang nahimo. Napatay ang bata ko. Naku ang paghinulsul ko sa akong ginhimo. Nasala sa akong bana. Pero hindi ko na makabalik pa ang tanan. Ang kwarta nga ginhatag sa akon, sang akon anay nobyo, gingamit namon pahaya kag pagpalubong sa akon bata. Sorte kasakit na pagtilaw ang nag-abot sa amon. Hasta subong. Ginasumbatan bihapon ako sang akon konsensya. Tungod padako nga sala sa Dios kag sa akon bana kay Justice. Kung
kis Tita Wilma, hindi ko katulog. Ano bala ang himuon ko para nga maglinong ang akong konsensya? Clarissa. Okay, Clarissa, imo una-una gid maayong hapon. Salamat gid. Mayong hapon sa imo. Amo na lang sa aton, no? Hindi gid malikawan nga may mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi. Nga kung kaisa hindi naton madala nga mga pagtilaw, nga kung kaisa amo man ang nagatulod sa imo nga makahimo ikaw sang sala. Dako nga sala, diba? Ano ni? Mortal sin sa inyo pag-asawahay ni Justice. Pero kung aton gid tutukan ang imo sini sitwasyon, ang hitabo kag ang dalagan sang inyo pagpangabuhi, siguro bisan sing uman sa aton, I don't know, hindi ko pa hambal man sa kaugalingon ko, at siguro bisan sin uman nga ara sa amo sina nga sitwasyon makahimo sang isa ka drastic decision bala kung ara ka na sa ital-ital nga wala ko na kung kisaan nagapamensar nga sala na galiina na kaglapas na sa limitasyon na sabihin kung maglapas kasi na maglampuas kasi na mortal mo na nga sala nga mahimo sa partner mo sa pagpangabuhi. Kabalo ko nga hindi mo man nakagustuhanan na himuon mo, diba? Hindi mo man gusto himuon, ina, tungod kasado ikaw, may pamilya na ikaw, pero wala ka na dangpan. Oo, arang mahal niya Diyos. Pero sa tiong sa pagkinanglan kung kaisa, tungod sa ital-ital na sitwasyon, nagakapit ka sa patalong. Nga sabihin na butang dira ang kabuhi sang imo anak sa imo sitwasyon. Nagapangibabaw ang aton gugma pagpalangga sa aton bata. Kay tiara na sa sitwasyon nga ara sa isang kamatayon ng imo anak. Ara sa masakit. One would say meningitis, hindi nila huglahog mo. Inflammation, ayan, dito sa babaw. Pero, basiling ka man, wala sang nahimo ang kwarta, ara man ang kwarta, wala man sang nahimo, ay yaman nalawas ang kabuhi isang anak ko, hindi ka na mapapalik. Pagbuot na ina sa mahal niya Diyos. Hindi mo man gusto ang natabo. Pero ang imo lang bilang isa ka iloy kung nga nagdesisyon ka nga himuon ako. Diba? May ara na iya nga nagkakatabot sa kabuhi naton kung kaisa nga do hindi ka nakabalukon inong himuon mo. Wala ka na paagi. May nagpalapit sa imo. Pero kung tanaw naton sa kabugusan inday Clarice, ang sala gidya. Kasalanan. Di na ako mo man. Mortal nga kasalanan nga nahimo mo sa imong sinibanan. Kasalanan nga nagakadapat hinulsulan mo kid kang hugot sa imo balasyon. Hinulsulan mo sa bugos mo nga pagkatao. Kag pangayuan mo gid kang kapatawaran sa mahal nga Dios. Kag sa kaninong man abis ang inyo pag-updanay ni Jessie bilang mag-asawa. Kay for sure ba nagya ma-react din na iya? Hindi mo mapaktan ang dalagang sang utok. Kag balasyon kung sino. Ang nasiling natin, kung kaisa sa pagbutig, may duhaman mo, may black and white, di ba? Makabig, siguro natin, I don't know, kung makomporni, iba natin direct, mga palangga, mga tagbat sa palamati. Yung makabig ay sanaton, ang ginhimo ni Clarice sa iyabana nga white lies, kung hindi niya pag isugid ini, para sa kalinong sang ila sinipag-upod na mag-asawa. Kaya parang gano'n kay Tita why man sa malain, no? Sa pagtago sinang sala kumpara sa kaayuhan sang
relasyon. Pero, ang makambalay ni Tita We sa inyo in Clarice, kung mag-abot sa uli sa punto nga mahibaluan niya, ipangamuyo mong gid na. Na kung mag-abot din man ina nga tion nga mahibaluan niya ina, maintindihan niya ikaw sa ginhimo. Tungod sa sitwasyon nga wala ka dangsan, kag tungod sa pagpalangga mo bilang iloy sa imo. Pangamuyo, hindi mo sa makanito. Kaya nga wala ang likom nga matago tugtugpan o kag magagwa. Inayaswasyon malay ni Tita We, kag kung pakamayuhon mo. Kaya nga kung isugid mo, sa ako na niya pagtanaw, gamo. Kag hindi ta mapaktan ang dalagan sa utok ng bana mo. Magamo ang inyo, abi, mayo lang ko maintindihan ka. What if kung hindi? Kag ikaw mismo among nakakilala kung anong batasan sang bana mo. So, ikaw ang makabinagdinag, makapaino-ino kung anong dapat mong himuon. Bala, isugid ko sa iya? O kung hindi? Kung isugid ko sa iya, anong matabo? Kaya kabalugid ko nga daan nga among batasan sang bana ko. Pero kung hindi, amo na, binagbinaga ko. Pangamuyui na. Kung ano ang dapat mo na himuon para dira. Sa Clarice, ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo, madamo ng salamat na. Hay ko, sa budlay. Ang bana mo, suportahin nga wala sang trabaho tungkol sining pandemic, hindi siya pagpaluyahi pa, o hindi ka magserdi nga maging instrumento nga mas pagid siya magluya. Kundi i-inspired mo pagid siya nga magpaninguha kag mapangita pagid sang trabaho kag kung ano nga pamaagi para maka-income, para makapadayon ka mo. Okay, Di Clarice, sa atong dira mga kauturan kamo man may istorya sa kabuhi, di ninyo malipatan, problema nga luwag ninyo pangayuan man sa personal iyang opinion, personal nga advice ni Tita Wilma, pwede nyo na ma-share diri sa This Is My Life. Ihinago nyo lang inyong ngalan. Isulat yung ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Pwede man, ipagi na itong sa social media platform Facebook, sa atong sa live. Pwede, search nyo lang personal account ni Tita Wilma, Wilma and Tupina Sugaton. No? Click nyo lang na, ipadala. Okay? So, kadasig sa ngayon oras, alas 2:35 na. Relax lang anay ka mo dira. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante na mga commercial. Years. Padayon kami nga manamyaw sa amon sini mga palangga dira nga nagaupod sa amon online abe. Hindi kay kun apaton ko akon mata do mayo-mayo pa. Kun duwalan o maiuyo pagid. Araw Annalyn Albanto Bilanggoy. Mayong hapon Tita Wilma watching here from Barangay Carolan at Sitio Malaba. Ang sakto na Malalba. Barangay Carolan Kabangkalan City. Kigan kagi karon ni Annalyn Albanto. Balinsoy. Bilanggoy. Ay nga mga anak. Thelma Iguigo, yes. Tamiyaw yung man si Endeavor Pinda. Salamat tayo, words. Annalyn Albanto Bilanggoy. Natawin, check to na. Ano naman, Ana, sinoro? Nagainulan naman dira sa may ano iyan? Nagainulan sa may La Carlota, Bagyo, Gid, Halong, halong mga ka-aksyon. Salamat gid Inday, Ana Sinoro. Okay, kay Erna, Wilma, kigan ko gini sa karon mo. Emma Merabueno. Good afternoon sa tanan. Yes, Lani Romiano, good PM. Ara sila sa Buwan Kapis. Tutoy Dilaos, good afternoon to Wilma. Ari lang kami chapo ni Nanay Isabel. Aga monitor diri sa Victorias. Rochelle Fulgencio Susana. Yes, good afternoon man sa imo. Thanks for the heart and for the kisses you sent. Salamat, kid. Good PMs. Akon lang ya. Yes, iniya opinion ni Yubo Zomo. Sila niya. Good PM sa akon lang. Keep yan na lang secret.
basta hindi naliwaton. Yes, so in case mabalaan sang bana, amo nang pag-explain, bahala na kung ano ang matabo. Basta pray lang gid always kag nugay pamensar para kapahuway man ikaw dungdunggid. Sakto gid man na, di ba? Yes, John Serna. John Serna, good afternoon. Kag, ay, pasensya lang gid. Inyo mga kagagmay gid sa panulukan ni Tita Wilma. Okay, relax lang anay. Balikan lang ka mukha ni Tita We naman, ha? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Ara na ang item sa ni horoscope. Para sa ating horoscope karon nga adlaw Biyernes Oktubre 8 tuig 2021. Unahon naton ang zodiac sign nga Libra. Tita Wilma, ang mga Libra na tao Setyembre 24 tugtog Oktubre 23. Sa karon Libra, komportable ka sa imo posisyon, sa imo trabaho. Kag mangin mas komportable pagid ikaw kung mas nga madugangan mo ang imo ihibalo o nahibaluan angot dira kag ang imo ikasarang. Gani maninguha ka nga kasanyugon pagid ina. Isa lang hambal pagid sa imo nga horoscope, hindi ka basta magpalig sa imo nga kahambal karon nga adlaw. Kay nga ina may dala nga kahisa. Manamasuwapin mo naman yung mga numero 45-25 sa sikad 15. Ruby, red is your lucky color. Ang mga Scorpio, Octubre 24 tugtog Nobyembre 22, tanan kita, sa imo horoscope, tanan kita sa bilog nga kalibutan, apektado sa pandemic sa karon. Gani ikaw, Scorpio, hindi ka magpangalisod kung ano man ang sitwasyon mo subong resulta sining pandemic. Kay kinahanglan maninguha ka, kinahanglan maninguha ka kag mangin malipayon. Hindi ka na magpanimuron. Come on. Hindi lang ikaw tanan kita, pero bato lang bala mo ginahambal nito. Maya masuwanti mo, ninyo nga numero Scorpio, 15, 22, 30, kag 47. Sa naman brown, your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman na taon, Nobyembre 23 to Disyembre 21. May experiensyahan gid sa mga Sagittarian sa karon ang pag-bukbo pang grasya nga nagaabot. Mas sobra pa sa material. Sa mga bagay nga wala sang katumbas iya nga kantidad ang abot sa imo nga grasya. Ay salamat sa Dios. Diba? Maswerte mo ninyo nga mga numero Sagittarius, Justice 7, 34, 21, kag 10. Top pink is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, tugtog Enero, Justin Weather. Subong nga adlaw, ma-experiensyahan mo ang chika-chika, or ang paghalit sang imo isig kapareho. Kung ano man nga bagay o kung mga istorya nga mga wala pulos, never mind. Kaya nga, ikaw mabakod ikaw. So, magpakabakod ka para hindi ikaw maapektuhan. Capricorn, naswati mo nga mga numero, 15, 26,
40 kag 25. Mango orange is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman, Sagittarius, Aquarius, Tita Wilma. Sa liwat, Aquarius, mga natao Enero 20 to Pebrero 18. May isa ka tao nga espesyal sa imo. Ba, matagaan gid ikaw. Espesyal man nga atensyon karon nga adlaw Aquarius. Ba, gani feeling mo ginakilig to the bone ikaw. Feeling mo ara ikaw sa cloud nine. Mas swerte mo nga mga numero Aquarius 33, Justice sa Ace 14 kag 25. Citrine, yellow is your lucky color. Mga Pisces naman, ang mga Pisces na tao Pebrero, just 9 to Marso 20, malipayon ikaw sa imo mga hinimuan sa mga nakaligad nga adlaw. Kay nga nakahatag sa imo sang kaayuhan o increasing ang income mo. Magpasalamat ka man Pisces sa mga nagasuporta sa imo. Mga maswerte mo nga mga numero, ninyo nga mga numero Pisces, 96, Justice sa 18, 23, kag 45. Scarlet red is your lucky color. Alas 2:49 na batian ang unang nga bahin sa itong mga zodiac sign. Relax lang para sa dugang pagin nga mga zodiac sign sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos sa mga commercial. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamog ko Tita at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanlan maapilar ko sa gihapon sa inyo. No? Mayong hapon lang dira kali sa may Mandalagan kay Nanay Rebecca Barrera, mayong hapon, salamat gid padayon nga nagaupod kay Tita Wilma, no? Kay Nanay Marit Pagid, Nanay Marit, kay Inday Juvie, dira sa may Erora ko, madamo din nga salamat sa inyo. Ba may ginapatigay yung subong nga ano to ho? May ginapatigay yung subong nga Lenny Caravan, di ba? O, may ara caravan para kay Vice President Lenny Robredo. Ay, lingawayan kaugalingon mo. Tapuso na nato ng mga zodiac sign nga nabilin para sa itong horoscope kay gahulap sila Tita Wilma. Ang mga Aries na tao Marso 21 tugtog Abril Justin 9. Ang ginahando mo, abi mo ano, hinanglan aringo. May mga oportunidad nga amo inay maka-attract nga mahatagan katumanan ang imo ginahandom. Gani ang suno gani Aries suno sa imo horoscope hindi ka maguntat sa imo ginompisahan nga pagpaninguha sige ina pero hindi ka man magpatama kinahanglan halungan mo man ang imo ikaayong lawas may maswerte mo or ninyo nga mga numero Aries 47, 21, 35 kag 12 green is your lucky color.
Taurus, ay mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20, hinanglan paninguha gid, nga? Kay nga Taurus, ang pagpaninguha amo ina ang essence sang imo batasan, kag amo ina nga ka-attract nga magabukas ang mga ganhaan para sa imo, para sa kaayuhan. Kag hindi ka matingala kung magadamo ang imo mga abyan. Mga maswerte mo or ninyo nga mga numero 36, 252, Justin kag 21. Electric blue is your lucky color. Gemini, ay mga Gemini naman Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Ma-attract mo man ang isa ka oportunidad karon nga adlaw paagi sa imo pagka mapinaagihon mo lang. Kabalo ka mangita iya paagi na ang imo pagka creative. Pero Gemini, hindi mo pag-idalok ang pagpahuway sa kaugalingon mo. Tagaan mo man break and self mo. Maswerte mo nga mga numero 29, 43, Justice, 36, mga maswerte mo nga numero. Amethyst, Violet is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hunyo 22. Ang imo pagkapikon buhin-buhin ni Cancer, para hindi ka pagpalayuan sa imo isig ka pareho, ha? Kag, abi mo, mabakal mo ang bagay nga gusto mo. Sigurado, ginaka-Cancer nga kilala ko, kaya si Palangga yung abana mo. Hindi ba, in the wrong? Yes, so. Maswerte mo, or ninyo nga mga numero 21, 34, Justice Ace, kag 75. Paper white is your lucky color. Mga Leo naman, ang mga Leo na tao, kung 23, tubtubag gusto 22. Ang mga natabo sa palibot mo, wala na ialabot sa imo. Don't worry, na? Hindi pagbasula ang kaugalingon mo, kay wala kada ialabot sa ila. Pabayis niya dira. Focus ikaw sa mga bagay na makabulig para sa imo kaayuhan. Suno sa imo horoscope. Mga maswerte mo naman ng mga numero 47, 22, 26, kag 11. Lavender is your lucky color. Kag katapusan natin ng zodiac sign Virgo, ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, sa karon nga adlaw bala Virgo, damo gid ang magatamyaw sa imo tungod tamyawon kanila, kag dayawon kanila tungod kita nila ang katawhay sang imo aura, no? Posible gani nga nauglahugan ka pa nga guro in love ayo. Virgo, maswerte mo nga mga numero 58, Justice, 42, kag 27. Cobalt blue is your lucky color. So, nabatian natin natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para iya karon nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time punto alas 3 ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo, yes, ang ato na nay oras to enterata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot.
Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Sigmadamo ganyan. Salamat mga palanggan na itong mga tagpalamati sa inyo pag-upod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo tag sa hapon. Now, sa orasyon taratawati sa COVID-19 kanyang atong 3 o'clock prayer. Dali sa Lazar na mayong hapon. So, salamat kid, ha? Kag syempre man, salamat na kay Inday Lani Romiano sa Bukdagat to. Ano kamuda? Ano? Kamusta lang na kang magpaayo na, Asa La Carlota, kay Inday Felipe Perez, dira sa ilang na-comment kay Mama Melinda, mayong hapon, no? Kag kay Edgar Defensor, mayong hapon lang dira. Sa barangay Felisa, kag salamat man, no? Dira sa Karabalan, himamaylan kay Chinini. Ato na to siya, naglakat na to siya, Tita We. Kag dira sa may punta Taytay, mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Una sa pagpaalam ni Tita Wilma, sa atong pagpangalagad sa This Is My Life, para karon iya nga adlaw Biyernes, Oktubre 8 tuig 2021. Kaya sa atong man Christmas countdown, Tita We, we only have 78 days before Christmas Day and 85 days before New Year's Day. Ang ato naman Bible verse of the day nga bilin sa inyo, halin sa 1 Corinthians chapter 10, verse 1 to 3. I have the right to do anything you say, but not everything is beneficial. I have the right to do anything, but not everything is constructive. Salamat. Buwas na naman. Standby sa matawang nga drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko.